Ginatag naman sa House Prosecution Team sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte nga normal lamang ang mga pagbinaisay nga nagakatabo sa isa ka pre-trial conference. Sa interview sang Bomba Radio Iloilo kay Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong nga mo ang spokesperson sang prosecution team, yagin pahayag nga inibangod mayara sang tagsa ka opinyon ang duha ka kampo nga may kagustuhan nga mapamatian. Pahayag pa sini nga kabahin sa nagapadayon nga pre-trial conference ang pagmarka sa mga ebidensya gud masiguro ang accountability mechanism kag organisado nga presentasyon sa mga dokumento. Suno kay Adjong, mabatyagan nga seryoso ang Senado sa pag-uyat sa nasambit nga issue kag padayon nga ginasunod ang proseso. Dugang pa sini apisar hindi malikawan ang mga disagreement sa mga kaangay nga kaso, importante suno sa iya nga nagapadayon ang legal nga proseso kag patas nga paagi agud resolbahon ang mga issue. Kahapon sanggin schedule ang pre-trial conference kung sa diin nagatubangay ang defense kag ang prosecution panel. That's expected naman kasi siyempre uupo yung, for the first time, uupo yung magkabilang panig. Talagang adversarial ang kanilang position from the very beginning. One is actually prosecuting, the other one is in defense. So naturally there will be some sort of, we expect that there will be some sort of objections to, especially in adopting or contesting certain facts, no? So talagang that's normal. What's important is that the court has a way of resolving this issue by way of requesting the both panels to submit instead their comments. So what is important is gumugulong na, and that is expected, of course. Now, yun talaga yung default character ng isang trial, no? Talagang magkakaroon ng disagreement. Si Representative Zia Alonto Adyong ang spokesperson sa House Prosecution Panel.